Gipaidalom sa autopsy ang bangkay sang student athlete sang Ateneo de Manila University nga si Rene Clert Baterbonia. Sa follow-up statement nga ginrelease ang universidad kagabi, ginpahayag nga ang ginikanan mismo ni Baterbonia ang nag-request sang autopsy. Sunod sa Ateneo, nagpakig-angot na sila sa nagakaigo nga otoridad, lakip na sa National Bureau of Investigation kag sa Criminal Investigation and Detection Group o kon CIDG. Agud nga i-facilitate ini nga proseso. Yara na subong ang bangkay ni Baterbonia kag sang isa pa ka student athlete nga si Divine Adili sa Arlington Memorial Chapel sa Quezon City. Ginkumpirma man sang universidad nga igabiyahe ang lawas ni Adili pabalik sa Nigeria bilang pagsunod man sa family and cultural practices nga importante man para sa mga himata sang amo nga ukon para sa himata sang amo nga Nigerian athlete. Ini nga statement sang Ateneo ang kasunod sang panawagan sang publiko nga at hagon nila kag pasabton ang mga palamangkutanon kasunod sang alleged drowning incident sa Dipakulaw, Aurora. Una naman nga ginplastar sang kapulisan nga sa inisal nga investigasyon wala sang senyales sang foul play sa kamatayon sang duha ka aksidente gid lamang ukon sa duha kag aksidente gid lamang ang natabo. Base po sa ating nakuhang salaysay ng mga kasama niya ay ito pong insidente na ito ay talaga pong purely accident. So natural accident po yung pangyayari. Hindi po talaga inaasahan at wala po tayong, sa ngayon, wala po tayong nakikitang foul play sa aksidente na ito. Kahapon nga po, alas 2:40 ng hapon ay nagkaroon po ng team activity ang mga players doon po sa may harap ng beach resort at base po sa salaysay ng ating pumanak. Nabatian ang direktor sang Aurora Police Provincial Office.